Sa iban pang balita, lampas 40 degrees Celsius nga heat index na record naman sa pila ka lugar sa Western Visayas kag Negros Occidental. Pag-asa nag-aabiso nga posible magtaas pa ang temperatura. Si Julius Bilacaol nakatutok. Sa idalom sang nagatagiti nga init padayon sa pagpanghan traktor si Armil. Ini ang nagatrabaho sa talamnan nga ginadumalahan sa Department of Agriculture sa Punta Talaharo. Apang sa piyak sini, iya man ginapasiguro nga hindi magbatsyag ang iyalawas. O nami pagkagaya paligo ka. Tapos muligo ti inang patubig damo agi magsuksok ka sang kalo kun sambra man. Una pa lang nga semana sang Marso, apang mabatsyaga na ang tuman nga kainit kag kapaang sa pila ka lugar sa Western Visayas kag Negros Occidental. Sang Marso 1 lang, naglampas sa 40 degrees Celsius ang heat index sa Iloilo City kag sa La Carlota City, Negros Occidental. Ginalantaw nato no sa mga cities, no, isagad na sa mga ginalantaw naton nga posible nga mas mataas pa sa forecasted heat index ang ma-experience nila. Apang abiso sang Pag-asa, pwede pa maglabot sa 46 degrees Celsius ang heat index, ilabi na gid sa mga bulan sang Abril kag Mayo. Kag kasubo nga kulang pa ang kainiton nga aton mabatsyagan. May gina-expectar pa nga El Nino phenomenon sa ikaduha nga bahin sang subong nga tuig nga magadungan sa habagat. Yara na kuno ini sa masobra 50% nga madayon gid kag posible maglawig tubtob sa madason nga tuig. Apang sa pihak sang kainit nga posible dalon sang El Nino, lauma naman ang mga mabaskog nga mga bagyo sa among nga tion suno sa Pag-asa. Good lesson sa mga tropical cyclone naton, pero ang mga maepekto sa aton is sa mga makusog no nga mga bagyo. Panugyan sa Pag-asa sa publiko, magbantay gid sa ilang mga forecast para magiyahan sa adlaw-adlaw nga pagginawi. Upod kay Romel Porquia, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.